Isa na naman kamaayong adlaw sa pagbugtaw kag pagpangabuhi kag pagpangita sang aton kalaunon sa ininga nadlaw. A blessed morning to each and everyone. Sa sininga adlaw may ara naman kita mino nga aton lutuon kag amo ni siya ang aton nga mino for today is lumi. It's been a while since nga nag-start ako sang akon nga pag-vlog no. Nagapangita kita sa mga way or mga manamit naton nga mga subak nga aton ibutang sa aton nga mga lulutuon. So naglakat kita sa merkado, nagbakal kita sang aton nga atay sang baboy kay kanamit ni siya ibutang ang may ara kita sang aton nga chorizo bilbao, may ara kita sang aton nga hotdog nga with cheese ni sa nga ginabakal ko for me. So nagbakal ako sang akon nga pansit nga preska ni siya kag ginahugasan gid ini nato ng aton nga pansit nga preska para hindi ini magmantika. So try kita sang pagluto sinino nga gusto naton manamito ng aton nga pagluto. So let's start cooking. Kinanglan nga ang aton nga mga lamas ginugasan na naton, ang aton nga mga utan nga ibutang karon kinahanglang nakahugas na initanan ang aton nga mga utensils nga gamiton, ang aton nga suludlan sa aton lutuan kinahanglan na limpyo naman ni siya. So start naton kinahanglan naton igisa ang aton nga atay sang baboy, kinahanglan ni siya naton nga pituhon para pagbutang karon sa aton nga panakot luto na siya. So kinahanglan ni naton nga ipa golden brown ang aton nga atay sang baboy nga amo ni karon ang aton nga isubak sa aton nga lumi. So nagprito naman kita sang aton nga chorizo bilbao, aton lang ini pasunuron nga pagprito kag para maluto na ini sila tanan nga aton nga isubak karon sa aton nga manam nga prito na naton ang aton nga chorizo bilbao kag kuhaon ni siya naton pag mag golden brown na. Ibubod ta naman sa aton sartin ang aton nga hotdog. So ari ang aton hotdog no ginaprito man naton kag lutuon man ini siya naton sa aton nga mantika nga ginbutang sa aton nga sarto lutuan. Maglugay-lugay kita para ang aton nga hotdog maluto ni siya kag kuhaon na ini siya naton. So ari nang aton nga luto nga atay sang baboy kag ang aton nga mga panakot kag mga subak. Another subak nga to be fried with amo ni siyang aton nga chorizo, kinanglan man ini siya naton nga lutuon sa aton nga mantika para mag golden brown. Kag kung mag golden brown na siya okay na siya hang kuhaon tanan na sa aton nga gilutuan kay ibutang naton sa aton suludlan kag isit aside. Nagapadugang ini siya nanam kag sabor sa aton nga niluto kung didto ta naggisa sang aton nga mga subak no kag didto man naton maggisa sang aton nga ahos kag sang aton nga bombay para pagbutang naman naton sang aton nga mga ricados kompleto na siya. It's just to be poured out for the essence of a delicious and yummy food nga aton nga gina-prepare sa sininga adlaw. Ang aton nga halo-halo ginugasan naman ini na siya naton. It brings the beautiful and green and white delicious food nga aton nga ginbutang nga may mga veggies kita. So ang aton ini siya naton kag idungan ni siya naton gisa sa aton nga mga lamas nga gimbutang gapalanupsop ni siya ang aton nga nabilin didto nga ginpanggisahan sang aton nga mga subak. So mabutang man kita sang aton nga amount sang tubig nga kinahanglanon, insaktuhan lang nga tubig ang aton nga ibutang para pabukalon naton ang aton nga mga lamas kag ang aton nga mga utan nga ibutang. The moisture that covers sang aton nga kamera no, so ginapakita ginaton ang way nga aton nga pag-cooking kag namit pag gini siya kung may ara kita nga mga subak ang ginbutang example sang aton nga pasayan, sang aton nga baboy kag may ara pag kita sang lukos nga ibutang namit pag gini siya sa bor kag pagka finish na sang aton nga lumi butangan naton sang aton nga chicharon sa babaw or ang garlic naton nga ibutang kag kanamit na ini siya kag kumpleto na ang mga recipe kag mga panakot sa aton nga ginluto nga lumi. So ari na siya lumi no gimbutang na naton ang aton nga pansit nga preska sa aton nga gabukal-bukal nga sabaw. Higid siya naton pabukalon kag palutuon ang aton nga tanan nga mga lamas kag ang aton nga pansit no kinahanglan ni siya nga maluto gid siya naton sa aton nga sabaw para kanamit na siya karon ang atong pagtilaw nga mananam na siya kag ang ari ginalugay naton ang aton nga pansit sa aton nga suludlan kag ginatansya
planchar gini siya naton if maluto ng aton nga pansit nga hindi siya medyo malata. Kag naga-prepare man kita gali isang aton nga ibutang pagikaron pampalapot sa aton nga pansit lumi. Para maging creamy ang aton nga lumi, pwede ka mo kabutang sang cream densada, pwede ka mo kabutang sang all-purpose cream, or pwede ka mo kabutang sang condensed milk or evaporated milk kag gusto ninyo ibut, or para magnamit na siya kag kinahanglan ang aton nga tubig no hindi siya naton damuon gi kaayo para mapalanupsop ni siya ang sabor sang aton nga ginaluto nga pansit lumi. Depende alap mang ina sa inyo kung ano nga way nga pagluto or mga ingredients pagi nga idugang ninyo sa aton nga lumi nga lulutuon. So amo lang ni siyang akon nga mga procedure kag way ni siya sa ako nga pagluto kag akon nga mga ingredients nga ginapakita subong. So nagabukal subong sang aton nga lumi, ginakinahanglan gini siya naton nga pabukalon gid siya tudo para karon ang aton nga lumi aluto gid siya kaayo. So ari na siya seasonings, depende sa seasonings nga luyag ninyo or luyag ninyo nga mangin makahang siya, butangan ninyo sang a certain amount of paper do kakauno na ta sa aton niluto nga lumi. No, here we go, luto ng aton nga lumi. Let's prepare our food sa aton nga table. Enjoy for watching. Bye bye.